Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 4:59. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radio! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita! En punto a las 5, Aksyon Radio Philippines, Standard Time. Bacolod City, Negros Occidental, Western Visayas, Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa kuto balabutan sang signal sang sedeng waragwagan. Ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod, welcome sa isa naman ka presentasyon sang inyo palatuntunan. Lunes tubtob Sabado, alas 4:30, tubtob alas 6 ang gabi, Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa ika-7 na nga adlaw sa tuig 2020. Enero 7 tuig 2020. Una nga Martes man sang sabong nga tuig. Number 7. Kung sa mga numero pa, 17-2020. Sa gihapon aton mangin kaupo na ato sa mga action unit reporters. Sor Central Norte nga bahin sa Negros Occidental. Diri sa News Center Action ang Defensor kag Action Del Salazar. Ato sa mga katuwang sa Technical Control Action Noel Peñalan. Ato sa mga IT expert Action JM Baikin. Inyo ka Action Marlon Hedawaya. Mayad-mayad nga tiyempo naton subong. Mayong tiyempo, daw nga ti kunod to. Grabe ba't sa ganda naman tuman ka singkal sang kainiton. Grabe kasakit sang kagat sang init sa panit kung maglakat kas dalan. Labi na ginalaktan mo nga dalan simentado. Kag ara katupan ka sa alas 12. Sang odto ay aragoy. Ya kurit ang imo sa kalimutan. Una sa balita! Una sa aksyon! Pero mas mayo-mayo na lang di makaksyon ikomparar sa tiyempo sa panahon sang bagyo. Kaya ang init sa mga mabatsagan naton, ara man lang kung mag-abot sa oras ng alas 11, tubtob mag-alauna pag alas 2 papanaog makaksyon. Amat-amat man siya nga nagabugnaw. Kamusta naman ang ato sa mga ka-aksyon dari sa Negros Occidental? Ginabulabog kita sang dalagko nga mga balita kag kontrobersiya. Ikaduwa ining adlaw man sa pagbalik eskwela sa mga estudyante sa pampubliko kag pribado nga eskwelahan. Ang ato sa nga patrol of the kita ni aksyon. Alvin Guava with Action Nixon Tahom. Aton pangamoyoon nga kabay ang subong nga bulan sang Enero. Wa ilang sang anuman nga weather disturbance. Agway sang bagyo. Sa saligad nga matarion si Presidente Rodrigo Duterte live sa Malacanang. Mayara siya sang statement. May kang tanan sa isyobla sang tubig.
Manila Water. Nagahambal subong si Presidente Rodrigo Duterte. Waya hadlok-hadlok ang mga tinagaginabuyan ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Sa sining mga tao sa likod sila, dalagko, ini mga tao, dalagko nga mga negosyante dari sa pungsod sang Pilipinas. Balaan mo na kon ang nawong ni Presidente Duterte kon mayong iya sa nga modo o kon hindi. Makitaan mo na sa nawong sa ato sa nga Presidente. Di sa bongged, ara siya nagapabulong-pulong, nagasabat siya, mga ka-aksyon sa bayan sang kapalamang kotaron sa mga media, live sa Malacanang. Si Presidente Duterte, plano mag-file sang plunder, large-scale estafa nga kaso, batok sa Manila Water kag Maynilad Arena. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na yung palibag kong statement sa mong ni Presidente Rodrigo Duterte. Hindi mayong modo sa mong ni Presidente Duterte kamanti dugang ini nga problema. Kaya inalokdo naman yaho. Sige, inyo kakson-akson na Marlon Hinabaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Sa ilawan tayo, sige na mga Pangulong dinalaan una kita sa bahin sang balita lokal. Sunog nagluntad naman sa Santo Niño 2. Barangay Granada, Bacolod. Ang mga sirensang bombero nag-iningaw subong lamang hapon. Abo na kainang na monitor naton samtang yara kita sa bayan sang Kapitolyo Provincial. Nagatambong sa sesyon, kibot kita kay naman naglabay nga bombero. Kaya sa dalan sang Gatoslaw. Amo nagali ni ang ila sa naging respondihan. Ang resulta sang saring sunog isa kabalay tupok sang kalayo. Ang Barangay Granada, isa ini sa mga barangay nga malayo halin sa proper sang syudad. Balay nga sang magtuhaw ang kalayo. Wala sang tawo. Ginapanagian pa sa isa ka gwardya. Sa mayo nga palad mga kaaksyon, wala na maglapta sa iban pa nga panimalay ang kalayo. Tangod sa pagresponder sa mga bombero sakay ang mga alertong nga firefighters. Inaihan mo ang una nga sunog nga naluntas Bacolod subong nga tuig 2020. Basta sunog gani, damo sa galiyon ang ginakolbaan. Ilabinang sa mga nag-star malapit sa insidente. Bangod madamo na sa mga hitabo, mga kaaksyon nga ang sunog kung hindi sa galiyon marespondihan sa mga bombero kag mapalong sang kalayo paagi sa ginatuwag nga bayanihan system. Hindi lamang isa, duha kundi manamo ang mga puluyan. Ang istrukturang masami, nagakadalahig, kakon kaysa may kabuhi pa nga nagakaapektuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pag inibasa rin nga balita sa lokal? Unang regular session sang sangguniang padaluwigan sang Negros Occidental. Subong nga 2020 patigayon, kaina sang hapon or subong nga hapon. Ang liwat nga pagkilit-anay sa mga board members kag ni Vice Gobernador Ferrer natabo man. Apang mga agenda gintalakay kon sa mga tiyempo pa, kasarangan lamang wala sang singki, wala man sang signifikante. Giniisip kong pahina, panid sang mga agenda, 8 ka pahina. Pero ang isa way unod, di po silingon 7 lang eh. Langkong isa ka pahina kina sa pagbasa ko, pag ukay-ukay ko sa mga agenda. Tiya po silingon 7 lang kapanid ang agenda nga gintalakay. Si Vice Gobernador Ferrer may gin-anunsyo sa press conference. Amoning press conference nga sama-sami, ginatambungan sang tuman kadamo nga media. Nakon kaysa hindi na gani makasalot ang iban sa pagpapangkot angkod sa kadabuon sang media. Amoning kapalangga sang media si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kung kaysa madamo sa nagakatingala, diabla sa Kapitolyo kon nga mag-press con si Ferrer, wala lamang nagadagsa kundi nagabaha ang mga naga-interview. Ayan na resulta ini sa pinasahi nga gayuma sa ato sa nga Vice Gobernador o kung malapit lang sa media ang ato sa nga Vice Gobernador.
May reaksyon si Presidente Duterte sa damlaglang palayag ni Vice President Robredo nga massive failure niya sa nga drug war. Gintawag niya colossal blunder si Vice President Robredo. Kon lantawon naton kag basahon tang reaksyon sa sideng nga balita. Reaksyon sa mga tao sa social media, sa mga balita. Sa isa kagatos ka reaksyon, mayo lang isa action well mo ang nagpabor kay Robredo. Ang sa isabi ka libo, mayo lang may isa or duhang nagpabor sa palayag ni Robredo nga massive failure ang drug war ni Duterte. Ang 998 ga balbal kay Robredo. Una sa balita, una sa aksyon. Naglain pang sitwasyon. Nagbumirang. Di na to kay Ferrer na ta. Ay man nag-tika-tika kita makakasusun sa statement ni Presidente Duterte live subong sa Malacanang. Dugay-dugay balikan tala na. Sabayin kay Ferrer makaksyon, ang dako nga anunsyo ni Ferrer, pero si Ferrer nagsiling. Magapabilin siya bilang presidente sang local political party ng United Negros Alliance sa Conyunaga. Samtang chairman naman sa gihapon si Anay Gobernador Alfredo Marañon Jr. Ang dako nga anunsyo ni Ferrer, nagsiling siya nga hindi siya magpapili gobernador. Samtang si Lacson yara sa posto. May ari ni sila merger nga ginatawag mo maging kasugtan sila. Karon ko mapapili si Ferrer bilang gobernador, enkwentro niya sa Lacson gubang ila sa nga merger. Bot siringon pagabot sa tuig 2022 nga eleksyon si Ferrer sa gihapon. Vice-gobernador ang papilian. Ang pamangkot dira base kon may maengkwentro nga iban sa kay Vice Governor Ferrer. Ang pamangkot pang isa kon bala. Sa gihapon si Lacson ang magatandem sa iya o kon maga-opdanay sila sa gihapon, ina abangan. Una sa balita, una sa aksyon. Bastang papasiguro ni Ferreria maka-aksyon samtang si Lacson ang gobernador, hindi siya mapapili bilang gobernador. Ayhan ko matapos ginman termino ni Lacson bilang gobernador. Siyam katuig, tatlo inakatermino. Kahit ang tatlo malang katuig, isa katermino mo. Di ko matapos si Lacson, ayhan bulos gobernador papili si Ferrer. Kag si Lacson, basi balik man papili vice governor. Posible ina nga matabo. Ano pag ba sa nga balita lokal? Kapulisan sa sunad sa Bacolod. Starring kag sikat sa karon sa balita. Hindi sa good news, kundi sa bad news. Bangod sa pagpalagyos ang 4 ka mga priso sa Baca Police Station 3 sa Barangay Mandalagan, Bacolod. Ang pagpalagyo lampuwas las 12 ang kagahon sa Lunes. Munisipyo ta naglipas nga oras, mga 41 oras masubra na ang nagligad. Apang subong ang mga iskapo. Wala sa gihapon matultulan ang ginpalagyuhan, gintiniran, kagin panaguan. Ang nangin makaluloy kag naglokdo sang kaso, amo ang pila ka mga pulis nga naka-duty Station 3, labi ng jail officer preso man sa silda. Ang gwa sila nga imbes sila amang aristar, mang pusas sa mga ginareklamo, kag sila amang preso sa mga salawayon, subong sila amo ang ginsulod sa presuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Pating ila sa nga Deputy Station Commander Relief Man sa Station 3. Nanguti siyang naka-duty. Normal, inay ka kung hindi pag-relief, dabase kung dudahan ba lang nga ma-impluensyahan niya ang ginapatigayon nga investigasyon. Normal, ini. Kaso, ginatawag nga infidelity in custody of prisoner. Amo ang naghaplag sa mga kapulisan nga may salabton sa ratabo. Kag ang tuman katalalupang doon mo ang ginapangatubang nga kaso sang duha sa 4 ka mga nakapalagyo. Bango sila ang ginaristar sa kaso nga pag-recover sang shabu balor 9.1 milyones pesos.
Sa edad nga hoben mga kaaksyon, ang nagradakpan to mga line of two plan to, ang pangidaron, laban-laban nga may aragid sang dako nga sindikato, drug personality or personalities, drug lord o kon drug lords, sa likod sang amo nga droga. Kag base ini nga mga sindikato amo ang ginkantuan sang sining preso nga nagpalagyo nga subong basi gangirit kag nagayo-hom lamang may paaman pangapaniwal. Una sa balita, una sa aksyon. Man, kapalagyo sila mo. Kung may sila magkapalagyo, ano kabugat ay hantong kaso nga tubangon nila. Ang isa sa pinakamasakit dire sa mga kapulisan nga napalagyuhan, sigurado wala sila sa lutsan sa kaso, bangod mismo ang pagpalagyo. Makabig na nga tuman kapag inang ebidensya. Kag kung magkasuhan, base hindi na gani makabalik sa serbisyo mo. Kag kung makabalik din man, base ang ranggo nila mapiktuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang makulod Animal Bite Center, mayara na sang nagakaigo nga supply sang anti-rabies vaccine. Rabies rin isang ido ni Puruti. Kung alang-alangon ka sa patay ka man eh. Importante ni mag-aksyon ang kaso sa rabies sa Negros Occidental. Palaon taman bibuas sa bahin sa nga provincial veterinary nga talatapan. Kaso sang traffic accident sa probinsya mas nagdamo sang tuig 2019 ikumparar sa tuig 2018. Ano ihan ang ginalinan sari? Ayhan nagdamo ang salakyan. Ayhan nagdamo ang salakyan nga driver. Or base ang kalabanan nga driver nga nagabaniyaw sa salakyan hubog. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal sa nasalingta na si Presidente Rodrigo Duterte sa gihapon padayon nga kapamaganasabat sa palamangkotanon sa mga media live dito sa Malacañang. Ang isa diri sa ginabantayan ang ginakakulbaan nga gamo sa tunga sa Estados Unidos kag pungsod Iran. Adlaw-adlaw mo na ginahambalan sa diri sa pungsod sa Pilipinas. Ang pinagkaginakahangaw andiri amo ang posible nga pagluntad sang giyera pangkalibutanon baw kabay hindi lang. Ang US isa sa ginakabig pinakapoderoso nga nasyon sa kalibutan. Ang Iran naman, hindi man niya magpapierde kung isog, ikasarang sa giyera kag armas ang hambalan. Gani iban nga pungsod nagapanangguha man nga maresolbar ini nga gamo. Daw kaangay lamang ni sila nga referee mo. Bangod kung giyera gani ang hambalan, tanan pierde di. Piho may kakapatay gid nga tao kung giyera. Kag relasyon sa tagsa ka mga nasyon apektado man. Kedere sa Pilipinas, si Presidente Rodrigo Duterte nagsiling nga may duha siya ka miyembro sang kabinete ato na subong sabahin sang Iran, ato na sabahin sang Middle East. Ginpadala na niya para nga si kasuhon to ang sitwasyon mapasiguro nga way sang Filipino nga madalahig sa sining ginagamo ni. Si Presidente Duterte nagsiling paagi sa isa nga spokesman nga si Salvador Panelo. Statement ni Presidente Duterte una ha, antes pa naman ang live yang press con sa buong Malacañang. Nagsiling si Duterte, suportahan niya ang US kung may mga Filipino nga nakabase sa Middle East nga na mapilasan. Si Duterte ka mga miyembro sa isa nga kabinete kahapon nagdiskusyon sa development sa Middle East kag plano nga pag-repatriate o kon pagpapauli sa mga Filipino halin sa Iran o kon Middle East. Kung may matabo nga military warfare ang US kag Iran. Puwersado ang puwersa sang militar sang US, puwersado man ang Iran. Ang tension sa tunga sang US kag Iran, nag-ugat ini maka-aksyon matapos nga mapatay sang US ang top Iranian military commander ang gingamitan sa ginatuwag nga drone bla. Tanong drone ha, gina-operate, ginapalupad daw gamay nga aeroplano, ginapalupad ang nag-operate aris duta. Di drone atong gingamit para nga makitaan, mabumbahan,
atong top Iranian military commander. Ginakabig ini mag-action ang top Iranian military commander. Ay kadua ko ni katatlo sa pinaka-taas opisyal sa Iran mo. Tuman ini kakululbaan bukod ang Iran kon armas lang ang hambanan. Ariyo. May kapasidad sa pagpalupad sang 100,000 ka mga missiles sa sunod lamang sang 7 ka minutos. In 7 minutes, ang Iran may kapasidad sa pagpalupad sang missiles 100,000 ka bilog. Igambal ang Iran na sa US kamulangaw. Kung sa mga isog naman sang ilas sa mga hangaway nga militar, walang atrasay, patay kung patay. Walang atrasan. Iban nga pungsod pareho sang China kagrasya, amo ning pinakapinuruso nga nasyon man, ano ay hanang ilas sa nga mga reaksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko sing 19 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Si Senador Lacson ginaduso ang iratuwag one-party consent bill. Damo sang proposal sa Kongreso, no? Sa Kamaraman o kon sa bahin sang Senado. Alas 5:19 sa saning oras ato ni baloon na anong sitwasyon sang trafiko. Mayara sa mga traffic lights nga nagbalik tingid man ang siga sang numero. Siga sang pula. Hindi ba na matawag yellow kay kita kung di man yellow color, orange pang color, di ba? Ang orange na hurry up. Yellow, orange kurong colors na. Pula, yellow, orange, ka green. Galing kayang numero kung kaisang number 8, why na sang isa ka linya, hindi na sa number 8. Nagsuli nga number 6. Sa patrol with Action Alvin Guava. Traffic reports. Action Alvin, mayang hapon please kabin. Maayong hapon sa Aksyon na Marlon, may paggutok na gawa no sa pila ka mga major roads naton. Diri sa syudad sa Bacolod, particular ang area sa Lacson, Burgos, Araneta, Circumferential Road, Cagaiman pa. Sa din, Aksyon Namar, sa dalan sa Lacson, particular ang area sa Hernaes, kay Kobo nag-amat-amat na gwa ang pila ka mga estudyante nagikan sa area sa nagikan sa itong Aksyon Mar. Plus pa ang pagdagsa man sa mga salakyan sining hapon, nagikan man sa ila sining odobrahan. Amo ni ang nakakausa man sa paggutok sa pila ka mga dalan partikular sa dalan sa Lacson. So, ang dalan sa Burgos Aksyon na Mar, particular sa area naman, kung atong pagkakambalan, pababaw bala sa sugod sa may temple, Chinese temple, pakadto sa area naman sa Loop West East. Ang nag-aamat-amat naman gutok this time. Sa diin, may pila pagid ka mga lugar, especially ang dalan sa Araneta. Particular sa may awing ayon, nag-aamat-amat naman gutok sini base man sa aton sini kapag pangusisa man kay Sir Bumblebee o Mr. Kay Sir Benaflor sa diin suno sa aksyon na Mar nga inabangod nagpagwa bla ang mga estudyante gikan sa NOHS plus pan ang pila ka mga empleyado nagikan man sa outgoing rather going north ang mga lugar diin nag-aamat-amat gutok sa area sa awing ayon Aksyon Mar pakadto na sa area butong na pakadto sa may magsaysay ayon. Now isa diri sa ginabantayan man sa mga traffic enforcers ang area naman sa Circumferential Road sa may Bangga BM ayon. Pakadto na diri Aksyon Mar sa area na sa New Government Center. Inabangod man may ginakayong dalan sa malapit sa area ang Doña Juliana, Bangga Doña Juliana para Circumferential Road. Sa diin amo ni ang ginabantayan man sa pila ka mga traffic enforcers sa dalan sa Dalanon Aksyon Mar. Ari Aksyon Mar kay sunod sa kay Sir Bumblebee no. Nga bitaw control sa Bacolod Traffic Authority Office sa diin sunod siya. Madamo man sang mga traffic enforcers ang naga-augment man sa pila ka mga major roads particular sa mga traffic area. Sa diin may duha, may tatlo pa ka naga-updanay.
para lang matagaan solusyon ang dalagan sa trapiko. Ari ang si Mr. Kung si Sir Bumblebee o mas kilala nga Mr. Buenaflor. Ako yung mga inura, sir. Hindi ko lagi na mga dalaga, sir. Wala po yung translasyan. So, wala man sa reported yung mga bipolar assistant, yung may mga injury. May mga bipolar assistant, pero mga normal man na. Wala mga injured na involved. Sa pula, sir, diin nga masabi karon ng magkabig sa pula o kung may pag magka-problema dito sa traffic. Roger, ang sir, ang North Drive, Narano Drive, down na Lakson, sa atong Olivier Tangeria, ito po lagi na muli oras, ang Taikong, pula ay pagusang buhay sa Sirtek. Ato na siya si Sirtek, sa circumferential sa pagkakurit, pula sir, kung may mga kaubra ang ato nga ako po, sir, ang area naman, sir, ng Araneta. Anyway, siya tayo. Atong tao, ato na Araneta, pula pa, sir. Pula pa. Yung pang moving ng salakyan. So, subong, sir, na kalmingan sa moving sa mga plus, ang volume sa salakyan na kalmingan pag-get. Roger, ang aton na mga dalanon, sir, kaya mga pula, wala na po nga may nakadetail ng mga traffic enforcer. May mga striker pag sir kami nga isang paraterya para natin na mabawa ng traffic sa dagat. So na kabahin sa nga payag din ni Bitaw Control Officer nga si Buenaflor sa diin na may mga nagabulig man no sa pila ka mga traffic enforcer sa gud nga matagaan masolusyon ang problema sa paggutok sa pila ka mga dalanon sa Metro Bacolod. Balita sa platform ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graber. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuo
pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mga busing nakahibalaw bala kamo nga ang isa ka tasa sang Santon Plus Cafe Mix nakahatag sa nga vitamina, minerales, kag insoluble fiber nga kinahanglanon sang aton lawas ila bangod ang kada timpla sa nga Santon Plus Cafe Mix mayara nga soya nga mas kilala nga maayong source sang insoluble fiber nga nagabulig sa pagtindo sang aton kolon kontinae sa Santon Plus Cafe Mix. May kape ka na healthy ka pa. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang balantabi ang rabis. May ara sang ordinansa ang sunad sa Bacolod na ang sinuman nagapanag-iya sang ido dapat ara sunod sang compound sang inyo sa nga puluyan. Kung way sang kudal, way sang paderti, problema ang ido yam lagaw gina. Ang ido nga makakagat nga ara sa gwa sang compound sang inyo sa nga puluyan. Sa labton yun na. Man may ordinansa duduman na to sa sunod sa Bacolod mo. Mas maayo. Ako magsagod kamo sang ido, way kamo sang kudal or pader malanda, higtan nyo. Parang sigurado nga hindi makapanghalit la. Namo kasiling kung magkagtan ang tao sang ido nga may rabis, ang rabis pila pa na kuno kabulan o kuntuig, maapekto sa lawas ng tao. Dali sa sunod sang Bacolod Makaksyon, Bacolod Animal Bite Center, may yara na sang nagakaigo nga supply sang anti-rabies vaccine bakuna. Inisa. Action Radio City Hall Report. Ang detalye sa nga balita ato di balaw sa report ni Action Dale. Sa Action Dale, mayang hapon please kamin. Action Marquina sang aga kalaba sang pila no sa mga pasyente nga nakadta na sang ido kag kuring dira sa may Animal Bite Center sa may Bacolod City Health Office nga compound. Nagapangayo sang libre nga bakuna nga anti-rabies vaccine kay last year kung madumduman April 2018 sang nagka-problema no ang supply shortage sang bakuna no sa
rabies action Marlon nga gina-inject sa mga tawo bangod man sa ginakuhaan abi po nagkaproblema sa supply kay ginakuhaan sa Department of Health. So kaina sang gin-check nato ng record sang Animal Bite Center dira sa may CHO ang Bacolod City ang mayara sang 7,999 ka mga animal bite cases sang 2019. Mas nubo ni siya suno dito kay Ma'am Gloria Pereño ang nurse kaga anti-rabies coordinator sang CHO nga suno siya sang 2018 more than 8,000 ang nakadtana sang Ido Action Marno. So sunod diri siya ang DOH Regional Office diri sa Western Visayas ang naghatag man sang assurance nga mangin consistent ang ila pag-deliver sining mga anti-rabies vaccine diri sa may syudad sang Bacolod Action Mar. Nga sunod diri kay Mama Pereño wala na sang problema or wala na sang shortage sa bakuna kutob sa mga tawo nga makadtan sang Ido. Pero ang iya sini panugyan apisar nga mayara sang enough nga supply sang bakuna kutob sa makadtan hindi dapat magkumpiyansa kag doble sa gihapon sa paghalo action mark kay based sa records sang Animal Bite Center ang mga pet owners sa gihapon ang nagapanguna no nga mga pasyente nga makadtan sang Ido Action Mar rason nga sa siya dapat trataron sa husto ang ginaatipan sini nga mga kasapatan para malikawan nga makadtan sang Ido. Pero good thing sunod kay Ma'am Pereño nga wala sang kaso o kon wala sang may napatay bangod sa rabies diri sa mga syudad sang Bacolod sang year 2019. Aring interview naton kay Nurse Gloria Pereño ang anti-rabies coordinator sang Animal Bite Center sa may CHO. Sufficient subong aton nga rabies vaccine nga stock para sa tao. Bali enough ng vaccine aton. Yes, we have. Mayara kita tatlo ni ang aton nga rabies vaccine subong available. We have Berorab, we have Baxirab, and Speda. Oo. So tatlo ni siya subong available tadi. Subong supply wala gid ta problem. Isang last year daw hindi pa gid enough ang aton nga supply. Pero this year nag-promise ang regional office nga there's enough supply sa rabies vaccine. So amo na nga nag-start kami tanan. Hindi gid magkumpiyansa kay mostly gid man gyapon ang ginakagat our pet owners. Tani ang pangayo talang pa-immunize nila ang ila gid nga Ido yearly para nga wala ta rabies cases sa Bacolod City. Arita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Las 5:36 Action Radio Philippines Standard Time o halong ha. Tutoy plan na ang tutoy halalungan man kay kon makagtan ka mo. Say managyapo ng halit sa dako nga Ido. Una sa balita, una sa aksyon. Dapat mangin responsible pet owner. Labi ng Ido. Alas 5:36, may TC, alkaline nga vitamin C. Napamatud-an na sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. May TC nga buli gini para makontrolar ang tanang nga mga allergies pinagi sa papanubo sang level sang histamine. Ang may TC mas maayo kung inyo parisan sa Tumplas Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nagapakupos sa mga nagahubag nga partes ang ato sa dingalawas sa Tumplas Herbal Capsule na pamatud-an na sa mga siyentipiko nga makabuligid pakupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver. Kaga manabo pa sa Tumplas Herbal Capsule makatatna sa madabong kabalatian garantisado kag may alibyo. Pwede mga ka-action, bakal online, pwede makapadeliver sa inyo sa nga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph sa kon paagi sa Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Gamonitor sa ato sa live stream sa Heaven, mayong hapon, Jack Balaan Berador, Brillantes Family, sa kay Urek, Suogon kag Lola Consing Doria sang Purok Marang Barangay Bandalagan. Jerry Hava Vinyas mayong hapon Action Marlon gimamati ako diri sa Baguio City. Baguio City katahom nga lugar. Rowena Diopenis Bakino, thank you. Elizabeth Malaka Gamala, good PM. Gamanitor Arama Sigari Lake Manzanisa Manzanida Liza, thank you.
Mary Grace, Eugenio Fermin, si Jerry Ritoriano, mayang hapon ang Sumarlon, okay, Leonora Bernal, good PM, Happy New Year and God bless sa station. Tita Nora Misias of Barangay 12, okay, si Mike Seva, good afternoon, watching from Abu Dhabi, UAE. Family Snook sa Moises Padilla, thank you. And God bless. O dara sa Moises Padilla. Kilala ko ng kapitan nga si Kapitan Snook mo. Dito kami nagtenerla, nagligad nga pag-coverage namon sa pag-abot ni Presidente Rodrigo Duterte. Salamat sa pag-akomodar dara. No? Ana Andrea Famoso, si Bengbeng Kalanza Emeseno, monitor lang ko sa Barangay Carabalan, Himamaylan. Salamat. Jose Mongcal Torilla, si Inday Prime, nag-monitor man. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Pabalik sa inyo pala tuntunan, las 5:42 Aksyon Radio Philippine Standard Time. May saraman ka by basta operation, no? Agin patayo na ito sa mga otoridad. Kung may kantang Never Ending Story, may pelikulaman nga Never Ending Story, may raman nga Never Ending by bust. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod in particular, kaya na nga ito sa nga patrol. With Aksyon, Alvin Guava, standby. Aksyon, go, fly, report.
Flash report sa Patrol Action Alvin Pescamin. Action Mar? Yes. Action Marlon, by bus operation ang ginapatigayon karon sa mga katapos ang police station number 2 led by Police Major Sherlock Gabana resulta sa dakop man sining isa diri ka persona nga amo ni ang subject nila sa bypass action Mar. Initial 4 na ka bulto sang suspected shabu. Damo naman. Oo, damo na ni Action Mar. So far amo pala ang recovery 4 ka bulto, 3 ka big and may isa pa diri ka elongated plastic sachet sang suspected shabu. Ang na-recover sa pila ka mga operatiba sa police station number 2, no? And ang subject diri si Sir, sino subject man no? Anong ganing ngalan mo to? Nabaha. Ano apelyido? Baris, Nabaha. Hindi Nabaha ako yung ma'am. Nabaha. First name ya? Anong first name mo? Yung ngalan gid? Bares, letter V o kung letter B as in boy? V as in victory. Bares, pila na edad mo? 29. Taga diri ka gid sa Purok, Narabaybay, sa may tower ni sa Action Mar. Barangay 8 diri sa siyudad sa Bacolod. Imo giniya nga shabu? Imo na? Tudo hibi? No. Madugay ka nagabaligya? Hindi nila. May pila ka nakatuig gabaligya be? Binulan pa lang. Pero positibo imo na giniyahalin. Oo. Pinakuya. Kaya. Tango lang ni siya. Oo. Pero so for action number, kato kita kay Police Major Sherlock Gabana, medyo gamay ni ang lugar action mar. Kagamay sang lugar, no? Actually, ang hulot ni Ari Diri Action Mar, kung ang taon mo, more or less, kuha lang ni Action Mar, Sa sulod pa Action Alvin, sa ikit-ikit nga balay da? Oo, sa ikit-ikit nga balay. Ang tower, ang mention mo, tower siya sang isa ka? Mas purok tower na, o kung tower ni siya, mas kilanin nga tower. Purok Narabaybay. So may tower na da Action Alvin? Yes, sir. May tower direction na, Mar. Oo. Si Major Gabana. Sir, paano ninyo na bingo ning subject sa bypass operation, sir? Kay bali ning subject na to nung si Baris, previously nadakpan na ni siya mismo sa Kabugwason, Manslingan. Kami man to mismo nag-operate sa Station 7 pa ko. Kaga mo ni may na-receive kita nga report. Ngayon siya, sugod sa nakagwa na siya sa prison, nagbalik ini siya sa pagduso sa illegal nga droga. Kagsang una, kung gagmay pa lang ang iyang transaksyon, subong volume na, lagko na iyang items. Kay tungod gani naka-koni siya connection sa sulod sa prisuhan. So, butsing ganun, sir, nakakuha sa connection sa sulod sa prisuhan, pero pagwa yan, nakakuha puro dagko na ginang mga baligya. Bali, dagko na kag mega supply na siya. Oo. So, ano ang classification sa bangsang suspect? Bali, ang classification yan kung panon ta street level target siya. Kaga iniaton pa panon gid kung sino ginibla ang ginakuhaan niya. Kung mag-coopera siya. Parang makuha naman ang source mismo. Sir, 4 ka bulto, 3 ka big, kag isa ka elongated. So far mo pa lang ang recovery. As initial, sir, pila ang bilis sa sinimo? Estimated worth niya mga 315,000 pesos. Kaya mga 21 grams ang estimated weight na recover nga suspected shabu sa iyo. Oo, pero umuda ko na, sir, no? More than 300,000, pero ara pa sa street level pagyapon siya, sir. Street level pa siya gyapon kasi hindi ta pa ma-convict. Amo mo lang ang pinaka-dako iyab lang ginahupot ng items. Hindi man siya kapasubra pa. Pero so far, way pa siya kakanta kundi inhalin ang supply. Wala pa siya kakanta. Ano ang concert? Ano subong altano, subong sang kapulisan sa station number 2 in relation din sa iyo? Bali mo na aton gid siya kuno niya mag-cooperar parang matultulan taman kag makilala kung sino ni ang mga sa ibabaw ya kag ang mga sa idalom ito. Action Mar, si Police Major Sherlock Gabana, ari madari ang puno. Ang subject action Vin nga si Varis Nabaha, taga dira gina siya, dira man gin patigayon ang bypass operation.
Yes, aksyon na Mar. Pero si Kapitan, i-confirm pa ni Kapitana, i-confirm ko lang kung taga-dirigid siya. Taga-dirigid siya, Kapitana. Ang si Bares. Kabuguason, may Abada Sky sa araw. Pero taga-dirigid na siya. In-confirm ni Kapitan, nakakata si Kapitan Aksyon na Marlon, no? Kami katuan pa siyang iban, so nag-witness lang si Kapitan. Pero taga-diri siya, pero taga-Kabugwas. Taga-diri siya sa Narabaybay and taga-located lang siya. Relocated na siya, sir, sa Abada. Action Mar, no? Balik kita sa sulod diri Action Mar. Kabalo ka sa sulod Action Mar. May mga residue paguro ni sang suspected solution, no? Oo, may mga nakuha pa Direction Mar. Sa balay na mismo sa Vince ang subject? Ha? Balay mismo ni Bares na siya? Oo, balay mismo ni Bares. Ang iyang ang nadayunan sang sining transaction Action Mar. Makon mo na sobra 300,000 nga na-recover. No? Congratulations sa aton mga kapulisan sa police station na number 2 Action na Mar. Base kung makagwa naman isa, kaya nakaagay naman dakop, nakagwa, balik naman o? Nan isa pa na kung base bala kun although ginako niya nga nagbaligya gid siya kan iya gid ni nga items o kun suspected siya bu nga na-recover mismo Action na Mar. Amigo, di ni halin ang supply mo? Ha? Ay gisa sa Action Mar. No? Anong trabaho yo sa una, Ben? Anong trabaho mo sa una to? Dire lang ta, may tutuduhan mo. Anong trabaho mo sa una? Ha? Way ka obra? Way gisa obra Action Mar. Soltero pa man siya? Soltero ka pa? Pila edad mo gani? 29 Action Mar, no? So, amo ni yung sitwasyon diri Action Mar basi makakuha pa kita sang dugang pagig nga mga information sa ngot diri sa iya in relation diri sa natabo nga bypass operation nga ginpatigayon sa mga kapulisan sa police station number 2. So, rekta diri sa Purok Narabaybay ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Illegal drug buy-bust operations na naman sang kapulisan. Nakaagi na dakop, na preso, na hilway, liwat nagbalik. Nagdako pagigani ya ang volume sang illegal nga droga konsyabo nga ginatransaksyon sining subject. Vares na baha. Taga-relocate na siya sa bahin sang Kabugwason, Barangay Mansilingan dito sa area. Pero dara sa halin sa bahin sang Narabaybay, Barangay 8, tisubong ara sa nagbalik da na tigayon ang buy-bust operation. 4 kabulto, more or less mga 315,000 pesos. Nabalor sang ginasuspetsohan siya mo, 21 gramos. Pinakagwa, inibasi kung makagwa naman eh. Kapriso, di ka makagwa liwat, sigurado balik naman daw. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:51, Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Juan Roberto Nanet de Luz Sr. Good afternoon, Aksyon Marlon, tanang-tanang ka pamati. Agamoritor dari sa Damdam, Saudi Arabia. Si Rina Bali Bolivar de Gabi. Good afternoon, watching from Al Fonaitis, Kuwait. Ariel Babiera Magtulis, watching live sa imo, Baliwag, Bulacan. Kamusta ang mga taga Bulacan? Si Toto Nestor Escobedo. Good evening, Action Namar, live sa Mamukal. Sa imo sa nga programa sa baby ko, Savannah Escobedo. Kapamati sa balay, God bless you. Ilaw mo ko maglagaw dira sa area sa Mamukal ba? Dira sa bahin sa Banwa sa Morosya, damo da mga Hinubuya family. Zar Regs Osman, mayong hapon Action Marlon. Action Radio Philippine Standard Time, 52 minutos na kaligis at tak na nga alas 5. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na!
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Importante nga pagpahanumdum sa inyo ang ato sa nga lawas kakinahanglan sa ginatawag nga vitamin D3 isa ini sang pinakaimportante para kita ang hindi gilayon matapikan sa anuman nga masakit kon balatian nagatapas ang kapagsikta sa ato sa nga lawas nagabaskog ato sa nga lawas kon mayara sang vitamin D3 nga ginatawag kon pagkitaon ninyong vitamin D3 isa lamang iso nga pilion Life Extension Vitamin D3 sang Live Extension Philippines damo na sa mga nagpapatuod garantisado gid ang Life Extension Vitamin D3 abakal sa bahin sang mga butika partikular sa sa nga klinika o kung opisina na hamtang sa GS7 Building Lacson South Bacolod City pwede ka mo nakakadto personal bangod may libre nga konsultasyon paagi sa mga medical doctors Lunes tubtob Sabado Life Extension Vitamin D3 Alas 5:57 oy sa mga high blood naman kag sa mga diabetic wala masibin naton ginarekomendar ang panyawan herbal capsule with mangosteen hindi magpaulihi sa iban ang milagroso nga kapsula simple nga tawag sa ato na may nisang manunggal kung nagapalangluyo naman imo sa ding alawas tilaw sang panyawan herbal capsule with mangosteen sigurado gid nga makabulig gini available sa RX Drugstore Mims Pharmacy Caro Pharmacy kag sa ibang nga botika sa inyo lugar maglawas sa panyawan herbal capsule kon muscle pain naman ang pagkahambalan. Pagpalanakit sa ato sa dinalawas, yara man ang panyawan liniment. Panyawan na bagkapso kapanyawan liniment taran himo sang said marketing. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang anunsyo or ang palayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer may kantaran sa papolitika. Kaya palayag niya sa mga hapon nga why siya plano magpapili bilang gobernador. Samtang yara sa posisyon pa si Governor Eugenio Jose Lacson. Pagkaroon tarana sa bahin sang aksyon na firing line with aksyon na Brian Morden lasay si media tub 9 kay may duha na lamang kita kaminutos ang nabilin nato sa nga pagpangalagad. Importante ni makaksyon kabanti damo sang nagaduso man mo
Kay Ferrer nga magpapili sa mas mataas nga posisyon perti sa nasiling na maging kasugtan ini sila ni Gobernador Eugenio Jose Lacson. Si Lacson ti among ginakilala sa buong bilang taas nga leader sang local political group nga Lava Negros, samtang si Ferrer naman amo naman ang ginakabig pinakamataas man nga opisyal sang local political party nga United Negros Alliance o CONUNEG. Kamanti, former officials naman subong niya si former Governor Alfredo Marañon Jr. Perti siya po nagaserve bilang chairman sang UNEG. Ban pagid nga balita, magka-aksyon way tabalabutan tutok sa Action Farming Line with Action Brian Morden sa Simedia tubto balas 9 sang gabi. Inyo palatuntunan, Action Reports Afternoon Edition. Magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition. Balita lokal, national, international iban pa. With Action Del Salazar. Kang Action ang Defensor. There comes a time. Opo dire kay Action Noel Peñalan, kang Action J.M. Baikin sa Technical Control. Ako naman Action Marlon Henoboy. Together as one. Nagpasalamat kag nag-aagda sa Action Balita Evening Edition magasunod na. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. To lend a hand. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.